Go Kids! Hello mga bata! Kamusta ka mo? Kabay pa nga okay ka mo sa Sininga Adlaw. Ako gali, si Manang Gretel. Nanambiangin ko yung bala sa Sininga Adlaw. Kay, madayaw naman natin ang Ginoo online! Storyahon ta ang Ginoo, paagi sa pagpangamuyo. Ginoo, damo nga salamat sa imo nga pag-upod sa amon. Hatagi kami sang kaalam, kag pag-intindi sa Sininga Adlaw para sa amon nga story. In Jesus' name, Amen! Handa na bala ka mo? Ang inyong nga mga tingog, handa naman bala? Ang adon nga mga dalunggan, handa na bala sa pagpamati? Ang mga tagipusoon naton kag ang aton nga panumduman. Kung nahanda na gid ka mo, ta, ano pa ang ginahulat nyo? Umpisa na kita, dayawon naton ang Ginoo sa pagkanta kag pagpamati sa aton nga story subo nga adlaw. This the light of mine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let it shine. Jesus is the light. Sa computer shop upod sa friends ko. Kag isa pa, wala ka ba na si nanay, si tatay? Ay, abaw! Doon di ko kapati nga nagbutik ka sa imo nanay kag tatay. Wala na ah. Hindi na nida ko ang bagay. Di ano, upod ka sa amon sa Sabado? Inambalan ko sa parents ko na hindi na ako magwa kay gadamo ng may coronavirus. Kung magdaog ang atong grupo, mabakal ta atong gusto kay mga kwarta kita. Makabakal kita fried chicken, ice cream, cake, at iban pa. Ay, dali lang! Hi, Angie! Oh, sino na? Si Friend, si Chrissy, bala ang pinakasagad sa computer games sa eskwelahan. Ay, nabala niya ko mag-intra ko sa iyo grupo sa Sabado kay Mampang ko, no? Kay kung makadaog, makakwarta kami, kag pwede naman mo bakal ang kung saan anong naman gusto ka noon. Though, hindi ngayon pa mag-shop ko dira, Angie. Uy! Ma-Bible Adventure naman ta subong. Gusto mo makapod? Sige, gusto ko gid na! Jesus, ang kapawa sang kalibutan. Ini si Zacchaeus. Isa siya kamanagsukot sang buwis kagperte kamanggaranon. Wala namian ang mga tao sa mga manugsukot buwis kay ang panulok sa ila mga butigon kag mga dayaon. Sa lugar sang Jericho, nagaistar si Zacchaeus. Isa kaadlaw, nag-agi dito si Jesus sa ila lugar. Anong kakalatabo diri? Ari di si Jesus! Woohoo! Gusto makita ni Zacchaeus kung sino si Jesus. Excuse me! Pwede ka agi? Excuse me, paagyan niyo ko.
Abi, lantaw ka man sa ginaagyan mo. Pero tamaan siya kanubo. Hindi siya kakita tungod sa damo nga tawo. Ang ginhimo niya, nagdalagan siya sa lugar nga balaan niyang malabayan ni Jesus. Nagsaka siya sa isa ka kahoy nga ginatawag sycamore tree para makita niya gid si Jesus. Sang nakalabay si Jesus, nagtanga siya kag nakita niya si Zacchaeus. Hello, amigo. Sino? Ako? Oo, ikaw, Zacchaeus. Dali, anaog ka. Gusto kong magkadto sa imabalay subo. Ay, sige, sige. Nagdali-dali panaog si Zacchaeus halin sa sycamore. Nalipay gid siya nga makadto si Jesus sa iya balay. Nakita sa mga tao ang pag-istoryahanay ni Jesus kag Zacchaeus. Kag nagreklamo sila. Nantawaan niyo bala ang klase sang tao nga gusto ni Jesus kadtuan. Si Zacchaeus nga isa ka makasasama. Pero nagsiling si Zacchaeus kay Jesus nga, "Lantawa, Ginoo. Ihatag ko ang tunga sang akon kwarta sa mga pigado. Kung may ginlagit o gindaya man ako nga tawo, baydan ko siya sang apat kapilo." Ang kaluwasan nag-abot sa ini nga panimalay subong nga adlaw, kay ang ini nga tawo, anak man ni Abraham, ang anak sang tawo, nag-abot para pangitaon ang mga nadula nga mga tawo, kagluwason sila. Nagustuhan ninyo ang aton story, kids? Balaan niyo bala nga santiun ni Jesus ang Israel ara sa idalom sang gobyerno sa mga Romans. Ang mga Hudiyo nabudlayan gid kay kinanla nila magbayad sang dako nga tax sa Romans. Amo na nga grabe gid ang ila kaakig sa mga gapang kolekta sang tax pareho kay Zacchaeus tungod kay indi sila honest. Sang amuman tungation, nagalaom ang mga Hudiyo sa pag-abot sang ginpromesa nga manluluwas nga makaluwas sa ila kabudlay nga sitwasyon. Pero damo man ang wala nakabalo nga ang manluluwas ara na sa ila tunga. Kag iya nga pangalan amo si Jesus. Hambal sa John 8:12, si Jesus naghambaliwat sa mga tao. Ako amo ang kapawa sang kalibutan. Ang nagasunod sa akon, hindi nagit maglakad sa kadudulman, kundi may kapawa sang kabuhi. Natun-an natun sa aton istorya nga sa tiun nga ginpili ni Zacchaeus magsunod kay Jesus kag magpati nga siya ang maluluwas nga ginhulat sang Israel, nagpag-ugid ang kabuhi ni Zacchaeus halin sa isa kamalain nga tawo sa isa kamaayo nga tawo. Nagpromesa pagid siya nga iuli niya ang kwarta nga ginkawat niya kagdugangan pagid 4 times sang original price. Ang aton nga kalibutan puno sang sala. Biskan ano pa naton nga pangabudlay, indi naton masarangan nga kambyuhon ang aton kalibutan kag ang aton kaugalingon kun isahanon lang kita. Tungod sa sala, pinahan kita tanan sa impyerno nga wala katapusan. Pero kay tungod palangga gid kita sang Ginoo, ginpadala niya ang iya bugtong nga anak nga si Jesus. Naging tao siya kaangay sa aton, pero wala siya nakasala miskan kaisa. Ginkarga niya ang tanan naton nga sala dito sa krus para mapatawad ta sang Ginoo. Napatay siya apang pagkatapos sang tatlo kaadlaw nabuhi siya liwat. Hambal sang Bible nga kung sino ang magpati sa iya, hindi siya mapatay sa impyerno. Pero sigurado nga may kabuhi nga wala sing katapusan. Si Jesus ang kapawa sang kalibutan. Kagsarang niya magbag-o sang imo kabuhi, pareho sang pagbag-o niya kay Zacchaeus. Hindi ko gid ma-imagine ang nagkaisahanon nga si Zacchaeus naging si Zacchaeus nga damo na byan tungod kay Jesus. Chakto ka gid, Angie. Kung ikaw may ara na Jesus sa imo tagipusoon, pwede ka gid maging good example sa iban paagi sa pagpili sa insyakto biskan kabudlay sang sitwasyon. Dahil lamang yung brohon ko nga importante subong.
decide ka na? Oo, pag ang akong desisyon, hindi ko magupod sa inyo sa Sabado. Kag, niyambal ko si mo, na hindi pagita insakto ang pag-disobey sa inyong parents, kag ang pagbutig. Ginapunggan ka lang nila kay, palangga ka nila, kag hindi nila gusto nga may matabo nga malain sa imo. Sigurado man kung hadamo man maubra nga nami kung upod aton friends, basta maglisensya lang kita sa aton parents. Sakto ka gid siguro, Angie. Salamat gid sa pagtawag. Ano na tabo? Ano na imuon mo subong? Nagdesisyon ko nga hindi na lang mag-upod sila hampang sa Sabado. Kay gusto ko nga mag-upay sa akong parents. Kag madayaw si Jesus sa akong kabuhi. Biskan, wala na sang hamburger, spaghetti, kag ice cream? Mago na lang. May idea ko! Ma-order na lang kita sa pagkaon online! Wow! Gusto ko na! Ano gusto mo kanon? Gusto ko sa fried chicken, spaghetti, pancake, pizza, ice cream, hot dog. Mga bata, ang aton Bible verse sa sini nga adlaw makita sa John chapter 8 verse 12. Then Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. Sulitun ta mga bata. John chapter 8 verse 12. Then Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Mga bata! May natulaan ba lang kamo sa sini nga adlaw? Kabay pa nga ikabuhigid nato ng aton nga natulaan. Nagbato niyo na bala si Jesus sa inyong atagipusoon? Kabalo bala kamo mga bata? Nga kun, nabato na naton si Jesus sa aton na tagipusoon, siya ang nagahatag kasanag sa aton na kabuhi. Sa aton na pagtakop, mangamuyo kita. Ginoo, salamat kay kami imugin buligan, gintuluan, kaghanatagan sang kaalam. Ginoo, hatagi kami dugang pagtuo sa imo. In Jesus' name, Amen. Salamat sa inyong pag-upod sa amon mga bata. Kitanay naman kita sa dasong nga simana. Bye!